Aksyon Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 1:44. Okay, mayong hapon sa ito sa mga palanggang mga tagpalamati. Welcome naman sa Miyerkules nga edisyon sa This Is My Life. Kamusta na? Kay sigurado sa siningatiun, ada naman kamo. Nagapusing dira sa inyo mga nahamtangan sa pagapod kay Tita Wilma Pareya karon nga adlaw Nobyembre 10, 2021 sa nahambal na nato Miyerkules na Miyerkules. Sa mga may obligasyon dara, go lang. Sa mga nagahingagaw dira, okay lang sa gyapon. Na nakikita ni Tita Wilma sa siniya nga hapon. Mga senior citizen nato dira. Mga kabataan, baw kadamo gali sa mga 12 to 17 years old nga nagpabakuna na. Abi ninyo, excited pa sila, no? Excited pang atong sini mga kabataan nga sa pagpabakuna. Agaling mga 4-piece nga iban nga nahadlok, di nagatinguha naman tungod sa nagwai nga report nga base, hindi sila makabangton sa ila sinisubsidy. But anyway, sa gihapon, ang hambal ni Tita Wilma, padayon kita. Padayon kita sa paghalong, kag hindi kita magsalig sa sinikaaway nato nga hindi natin makita. No? Ang COVID-19 pandemic nga ini. Siling na ito, basta himuon talang gani, sundon talang gani ang pagpatigayon, paghimo sa mga health protocols, di ba? Okay, kid. Kag maghinay-hinay lang. Mabatsyagan, kag makit-an na naton subong nga amat-amat man nga nagahalong, kag amat-amat man kita nga nagahulag. And hopefully, sa padayon man naton nga pag-ampo of na naton sa pagpangamuyo, pagpangamuyo, Tita We, yes. Kag paghatag aksyon, makitaan naton ang development sinetanan, di ba? Sikihon talang na. Pasalamat kita, amat-amat nga nagagamay. Amat-amat nga nagagamay, naganubo. Ang mga kaso, gani dire sa Dekben Wasang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Sa bugos nga isla sang Negros, kag sa mga kaiping naton nga mga kaislahanan sa liwat sa inyo, ang aton man paghalong. Kag kung magbasi lang kita sa mga balita, kung kaisa manervyos ka, pero kung kaisa makakalma ka. Amo na sila natin kinanglan magyuhom kita. Kag kinanglan, okay lang, Tita Wilma. Sa nahambal pag natin isa pag Tita We, nga dumayo, mawalan taon natin ang mga salakyan, no, amat-amat. Ang mga pagkanto natin sa mga lugar nga ginadumili, kag ang iba na mga kabataan, nagamat-amat man, di ba? Mayo ina nga mga palatindaan. Pero ang face mask naton, hindi na natin pagkalintan. Kabahin na inaias ang routine natin adlaw-adlaw. Especially kung magwa ka mo dira sa inyo puluyan. Mga senior citizen, hindi ba? Mga masinudundo niya mga senior citizen mo. Di ba? Mga kabataan, hindi man magsalig diya. Pati lang kay mama or kay lola ko. Kay lolo or kay tito o kay manong kag kay manang. Mga anak, kinanglan ginaan ito. Kaya kung magpadayon ining mga maayo gadalagan sang pag-atubang naton kag pag-away sa COVID-19, abi ninyo hambal sa Department of Health, Christmas caroling allowed this year. Abi pa matian ta na karon. Basi makakaroling virtual tawi hindi iya pwede na karon, so pwede inakon may ara hibaluon naton kung anong inangkon nga inakaron. Kag ang naton sini World Health Organization ginatan-aw Manila subong ang posible sang ginatawag oral kag nasal nga COVID-19 vaccine. Gets nyo na, pwede sa babay pag, sa ginainom, pwede sa ilong musibyo sa spray, whatever, no? Basta makahatag, amat-amat na, no? Kita na to.
Di ko may kwarta, katawi okay, pero kuway, hindi man, may tamat na. Aha, sa pagbiyahe naman, sa amon, di sa Bacolod, okay naman. Ang ginatanaw nilang natin sa karon ang pagtabok sa dagat, pakadto sa mga kaiping natin nga mga kaislahanan, especially dira iya sa Panay. Sa syudad sang Iloilo, sa probinsya sang Iloilo, kag sa ibang dira nga mga probinsya sa isla sang Panay. Actually, ti ginahulat na lang sa karon man sang mga fast craft, especially sang manager sang Wisdom Express na si Frank Carbon, ang approval sang special permit halin sa marina mo antes ialiwat nga magabalik ang ila sini pagbiyahe kay tihambal to ba November 12 san ni November 12 Biyernes no Nobyembre 12 may posible kay hambal niya sa initial isa ka round trip pagid lang ang ila himuon sa diin may ginpagwa sila nga schedule from Iloilo to Bacolod, no, bound for Iloilo to Bacolod and Bacolod to Iloilo City na may ara man iban pag nga mga fast craft na may ara naman nga mga schedule kung saan ina kagano oras ting iban excited na gid nga magtabok man halin dira sa isla sa Panay kag halin man diri iya sa isla sa Negros halin sa Bacolod. Kinanglan lang natin, magapadayon lang kita sina. Bantayan natin ni nakapasiplatan man natin gamay, dugay-dugay. Ang dalagan sa etong sa ni panahon, kaya may ara mga lapta-lapta man nga mga pag-ulan, palaniti, sa Visayas, ara tawin, magaluumon nga kalangitan. Sa pila ka lugar sa Visayas, sa Palawan, Caraga kag Davao, inatungod man sa Shoreline kag Estrellis. Kagabantayan man ang sulat nga aton pagabasahon karon nga hapon bado nagsugpon ba lang istorya kahapon ato nga istorya naton kag sa pagasiling babae sa kabuhi nila isa pagigkaban na sa mga asawa dira ngang ilaban na seaman ni atong letter sender karon iya nga hapon iya man experience kag iya man sitwasyon sa karon ano pa dagin ko isunod ko siya bala na amo ni basahon nito karon iya sulat kag magluwas man sina dito ang tag sa horoscope ginabantayan adlaw-adlaw kalingawan malang na naton adlaw-adlaw gani relax lang ka magdira na alauna 52 Action Radio Philippine Standard Time aton anay dira mga kauturan nga nagakinanglan sa mga preska kag mga ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigtululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy! kaya Kaya tumakami nga pinagaman-amat evacuation kumansaka ang center. tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal nga anunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Manamiwan si Tita Wilma sa itong mga palangga man sa online. Sa itong sa ni online, mayong hapon kag salamat gidira sa inyo. Aha, Inday Giselle Franco. Ay, dagaw po na si Inday Giselle. Silinga, hello, Tita We. Mayong hapon, mga pita. Salamat gid sa imo. Kay Jacqueline Marino, good afternoon. Salamat man sa imo. Kay Amifel Ormando, good afternoon, Tita Wilma. Ada man ba si Ma'am Giselle? Ada man si Sir Erwin, Dicatoria Gonzalez. Good afternoon, Action Tita Wilma. Pamati kami diri sa Coco Eatery sa May Maaw Public Market. Sa inyo dira mayong hapon lang. Martin Aliling, good afternoon sa imo. Kay Philip Alonzagay, Tutu Ken, good afternoon. Halong man kamo. Annalyn Arante from Quezon. Mayong hapon na from Quezon City. Mayong hapon lang sa Bugosman nga pamilya sa inyo gid tanan-tanan na kag Jesus sa Ursula, good afternoon, Tita We.
ay raman si Indaruchel Fulgencio. Hello, mayong hapon tita, ga-monitor kami dito sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Ana Sinora, mayong hapon action tita Wilma, salamat gid ka Tiver. Hi and hello man sa imo. Inday Ana Sinora, salamat gid sa heart. Miss Margie Haniva, nag-upod man si Miss Margie Haniva sa aton sa sininga hapon. Bugos man nga pamilya, no, mayong hapon lang dira sa inyo iya. Kay Nicel Fabold, God bless you, Tito Wilma. Halong gid per me live watching here at Nena's Rose Manukan. Dira sa Manukan Country. Yes, mayong hapon lang dira sa inyo, mayong hapon. Pagkapag-ibot si Sir Meleli Uligo. Sir Meleli Uligo, good afternoon. Mayong hapon, Tita Wilma, still waiting. Si Sandro, ay mo pa magkwa sabre. Ay, okay. Waya pa ko yung nakuha ang iya sining waya pa na-claim, no, si Remittance Center. Sender, imo na hulat. Sige. Karon, i-PM ta ka. Okay, mayong hapon, Tito Will, still waiting. So, sender, okay. Jacqueline Marinio, yes, salamat man. Kag, Jesus Ursula, salamat gid sa imo. In the Virgil Pinda, mayong hapon man. Again, Rochelle Fulgencio, Susana gali. Emraki Uba, salamat man kay Arniel Vista. Arniel Vista, kay Jan Michael Barrientos Tribo, kay Alan Baculado, kay Jesusa Ursula. Sa inyo, salamat din. Relax lang ka muda, kabalikan lang ka mukha ni Tito, ha? Okay. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas ka balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian
Pasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, saan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Dira gali anay sa may singkang area
Airport. As sa mga suki na dira sa Singkang Airport, maayong hapon, Sir Rizalino Siglos. Sir Rizalino Siglos, good afternoon. Salamat sa pag-upod mo sa tanan nga programa sa Action Radio. Kay Tita Wilma karon nga hapon. Although nga bisan siling hindi siya makakita, kag hindi siya makahambal, pero palamatin-an niya nagaupod sa sininga hapon sa This Is My Life. Kag sa tanan nga programa iya sang Action Radio Bacolod. Sir, salamat gid kag sa bugos man ninyo nga pamilya maghalong gid kamo. Paamo ka na wala dito. Tikay tuod gid man. Okay. Sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati dira karon sa inyo man mga comments, sa inyo man mga greetings, ara lang ang aton text hotline na comments ninyo sa sulat nga mabasa naton kung maka-relate man ka mga good lang ha, mga constructive criticism, mga good suggestion nga makabulig sa atong letter sender, welcome gid na sa aton Facebook Live kag sa aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Sa siningabay si Tito Wilma magabasa na sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang itong ni letter sender sa karon nga hapon sa mga may partner in life, dira ba partner in life with Tita Wa? Yes. Siya sa mga may bana, boyfriend, nga seaman, kay nga atong letter sender karon nga hapon, seaman, seaman. Kag siya si Tuto Radsel. Ang sulat ni Tuto Radsel daga siling. Dear Tito Wilma. Dear Tito Wilma, maayong hapon sa mga suki sang Action Radio, labi na sa programa This Is My Life. Tita, saka panaog man ako sa akon ginaobrahan. Ang trabaho ko sa barko, isa ko ka seaman. Diri kami iya sa Iloilo. Uton ginaya. O-T-O-N. Uton. Ara sila sa Iloilo sa may uton. Ako tita si Radsel. Damo na kusang nakatuan nga mga country. Bisan ako sa kaugalingon ko, nagasiling nga daw angayan gid ako. Sinang ginatawag nila nga si Manluluko. May pamiro, hindi ko mag-gets ano si Man. Gali kay ang sea is dagat, no? Seaman. Seaman, luloko. Chicks boy man yun. Actually, tita, wala ko sila ginpang-into. Ginasugid ko man sa ila nga may pamilya ako diri sa Pinas. Kabalo ka, Tita Wilma, kada panaog ko sa port sang isa ka country, laban-laban, may makilala ako nga babae. Upod man sang pila ko ka mga upod nga seaman. Hindi man ako gwapo. Siguro, dala lang sang akon pagka joker. Kag maayo mag-ulo istorya. Pero ginaang ko. Sa tuod lang tita, 6 kabilog ang akon eldest.
Tanan sila bata sang mga Pinay. Sakit mo na pamatian to man. No? Pero may ara man na sa tugsa, hindi siya seaman. Lain-lain. Lain-lain man na niya. Pulos man tanan elders, no? Okay, tituwit na po sa balaan na yun. Pulos sila tanan bata sang mga Pinay. Abi mo, tita, wala na makahibalo si misis ko. Tungod, wala man ako sang ginasugid sa iya. Kung nakadak kami, ara man kami nag-istorya, kag nag-inistoryahanay sang amon mga experiences. Pero sa tuod lang, wala man sa may nagalaga sa akon. Tungod ang iban sa ila, may mga asawa man. Ang mga babayi, may ara man bana. Iban ko nga mga upod sa barko, kalabanan may mga asawa. Iniya tita tuod-tuod, kid. May bata ko sa Panama, sa Oman, may ara man sa South Korea, sa Singapore, kag sa Japan. Perting abilidad mo to, no? May maayo ako nga posisyon sa akong trabaho. Kag akuon ko, dako ang sweldo nga ginabaton ko. Gani mahimo ko ang gusto ko. Pero, ang nalingtan ko lang, amo ang closeness ko sa kaugalingon ko nga pamilya. Subong kay nagaedad na ko. Diri ko nabatsyagan ang kasubo kag kanugon sa mga oras nga nauyang ko. Tungod malayo ako sa ila. Especially before nag-pandemic. Pero subong nga nagaganhagan, pasalamat ko nga nakapuli ko sa ila puder. Ginkahidlawan ko gid ang mga bata ko. Sa asawa ko, subong ginakahidlawan ko man ang mga bata ko sa lain nga babae. Nga bisan ka isa lang gid, wala ko gid makitaan. Ila lang picture ang ginapadala sa akon sang ila iloy. Mga bata ko sila, pero hindi nila ako kilala. Kag wala ako makahibalo kung saan ko naman sila liwat. Mabisitahan kag makita. Tita Wilma, kadamo gid sang akon kakulangan sa pamilya ko. Mas pagit sa wala pa ang giran ko nga asawa. Kabalo ko nga may ara gid siya duha-duha. Kag may mga nabaton siya nga balita. Pero sa gihapon, ginabaton niya ako nga dawala lang. Dawala lang bala siya nasubuan, kag wala nagabatsyag sa kasikip. Ano pa do ginakonsensya ako? Mas ako nga nagaka-guilty sa mga ginapanghimo ko. May kwarta tuod ako. Pero, ang matudtod nga pagpalangga, halos ko na mabatsyagan sa akong matudtod nga pamilya. Malapit na lang ako liwat nga magbalik sa akong trabaho. Kag sigurado pilaman lang kabulan, magkapanaog naman ako. Pero, hindi ko kabalo kung anong himuon ko dito. Ano pa napensaran ko nga isulat kag isend sa inyo tungod sa mga nabatian ko man nga iban nga mga istorya sa ila life. Sa liwat, ako si Radsel. 46 na ang akong edad. Salamat, kid, sa pagbasa.
Okay, sa atong letter sender karon nga hapon kay Tuto Radsel ginfriend ko. Sa imo Tuto Radsel, salamat gid. Actually dira sa inyo lugar damo di man mga sinan. Kung maka face to face lang ta, makasilingid ko guro nga makita ko ikaw personal. Makasilingid ko guro nga tuod gid man guro nga. At tuod gid man guro kag angayan ka o kung hindi sang ginatawag nga sinan luluko. Pero wala ka na nagaisahanom sa sina nga mga hitabo sa kabuhi. I don't know kung makompormi man ang iban nga mga listeners naton, iban nga mga palanggan na nga nagapod sa aton online na tungod sini. Di ba? Amo na sila nila, kung mo basta siman, kundi no kaya na bala Tita Wilma, hindi na pagdugani. Pero ang nanamian lagi ni Tita Wilma, amo na siling naton sa tanan nga tion, hindi lang kalipay ang inyo mabatsyagan, ang ating mabatsyagan, hindi lang pulos enjoyment sa kabuhi. Kaya nga maabot gid sa aton kabuhi ang kapunaw. Maabot gid sa aton kabuhi ang realisasyon sa matudtod nga sitwasyon sang aton kabuhi. Ilabi na gid nga wala na kita nagahoben, di ba? Wala na kita nagabata pa kundi nagaedad-edad na. Kaya kita mo ikaw mismo nakambal, di ba? Nga sunod sa imo subong mo na ba siya ka nagasubo kag kanugon sa mga oras nga nauyang mo. Kay ti siguro time sa imo sang imo pagpanaog sa barko puli sa imo pamilya, damo alibay kay misis kung din ka nga bahin sang kalibutan katupa da pa mo na bila ako pa mo kana bila. But anyway, pasalamat kita sa mahal nga Dios to Radsel nga naintindihan mo kag nasanagan ikaw sa karon sa mga sala nga napaghimo mo, especially sa imo pamilya. Saludo man ko kay misis. Pero siguro kung nasa lapuan mo, war freak ni misis, siguro sadya. Magaling kay ti, ang imo na pangasawa, hipos, hindi vocal nga klase sa babae. Nagahipos lang siya, tungod nga, para sa kay Tita Wilma, hindi siya gusto nga ipakita, ipanawong, kag ipabati sa mga kabataan niyo nga ang inyo amay, amoy. May ara na yung mga babae nga hindi nila mahimo nga ipakalain ang amay sa ilang kabataan sa ila. Di ba? Masuwati ka sa asawa. Hindi siya gusto nga maguba ang pamilya niya. Kaya kung kabalo ka, magtago sang imo katuntuhan. Muna bala, Red Cells, kung kabalo ka magtago sang katuntuhan nga ginahimo mo, si Mrs. kabalo man magtago sang kamatuoran para hindi maguba ang inyo pangabuhi. Bisan masakit, bisan mabudlay sa iya, ginaantos para sa pamilya ninyo, di ba na? Ginaantos para sa inyong pamilya. Dayaw dito sa mga babae nga muna. So, karon pa lang, subong pa lang mismo, tapusan imo mga relasyon. Amo man naginambal ko to sa isa. Ano pa doon dumduman ko. Gapon to, the other day. Tapusa, utda, tagai katapusan, in sa mga katuntuan kag kabuangan sa kabuhi. Masiling na kawan hong tawid kay lalaki mo. Self-control, dear. Disiplina, dear. Paamo ka na bala, na? Utda, paano kabudlay? Galing kaluluoy ng gina mga kabataan. Diba? Kaang mga kabataan nga naging bunga sang imo sinig kahuyang, kagkatuntuhan. Pero pinaka-the best ni mo para makapalayo ka sa ilan, tapusan na, utda na, butangin na, STOP, stop ang mga komunikasyon mo sa mga babae sa kabuhi mo. Kabataan mo sa ulihiti. Di ba? Ina, mahimo mo na yato mo, Radsel. Mahimo mo na sa kaugalingon mo kung seryoso ka, sa imo na ba tiyagan subong? Kung desidido ka, sa imo na ba tiyagan subong?
iliton ang imo atensyon, ang imo panahon, ang imo pagpaningwa sa nabilin diri sa kalibutan, sa imo bira-bira sa trabaho para sa imo pamilya, ihatag ina sa ila. Tungod nga uhaw sila sang imo atensyon kag sang imo presensya. Tandaan mo lang tuturad sel, hindi matupungan sang kwarta o kung anuman nga material nga bagay ang pagpalangga nga mahatag mo sa imong pamilya. Tuod gina iya. O, pahamo ko na ba lang? Hindi niya matupungan niya sang kwarta. Amo na yung siling bala na to. Amo na nga may mga kabataan nga nagarebelde, may kabataan nga wala magiyahan sa husto nga banas tungod sa kakulang sang atensyon kag panahon. Mayo lang kung pareho sa imo asawa. Kung hindi, pagkatapos amo pa ng ilaamay, kung nahibaluan nila, biyang mamisyo kung ilaamay, may ibang na pamilya, amo ina. Broken family ang pero pasalamat kita nga na-realize mo ang tanan, naintindihan mo, kag ginaako mo mga sala nga nahimo mo sa imo asawa, sa imo pamilya, tadlo nga ang tiko. Basta nahibaluan ng hinulsuli sa nga maayo kang mapangayo ka kapatawaran sa imo asawa. Mangayo kapatawaran kay Papa Jesus. Hindi na bisan bisan pila ka beses ka pa nga makasala kag magpangayo sang kapatawaran, hindi na siya yung magsiling hindi. Kay ang mahal nga Dios, makapatawad sa tanan ginuti. Kabay pa nga ang natabo ngayon sa kabuhi mo, Tutor Radsel, magaserbi ini nga leksyon para sa imo. Sa imo, kag sa iban nga mga pareho mo, pareho sang bisyo mo, kag pareho sang trabaho mo, nga medyo nagabisyo-bisyo man. Ang pamilya sa tuod lang, amo lang ni makaunong sa aton. Amo lang inaang makahatag kag magkabulong sang kapunaw kag kakulang, makapuno sang kakulangan sa inyo kabuhi. Hindi na paghulata nga maglabot ikaw sa punto nga hindi ka na makasarang kag maghinulsul pa. Muna sila nila alang-alang maghinulsul di subong na kung hindi pag hinulsul mo na hinulsul sa ulihi, kaya hindi ka man maghinulsul subong. May punto ka man na doon. Pero mas maayo. Kay nasanagan ka kang intindihan mo ang tanan. Ganihin mo ka inasan sa kapapag. Ito yan. Namin siya nga ikaw ang makahimo kag makakoriher sa sala nga nahimo mo sa imo sing kabuhi. Alas 2:26 Action Radio Philippines Standard Time. Sa itong dira mga kauturan sa inyo dira mga istorya sa kabuhi man nga gusto niyo i-share diri sa This Is My Life, feel free padala diri sa social media para sa Facebook, pangitaan nyo lang personal account ni Tita Wilma Antupina Sugaton. May ara man sa aton sini programa, email i-ano nyo lang, ihulog nyo sa post office o kung ano man dira, or if not, iagay nyo diri sa istasyon sa Action Radio. Pwede ninyo mapadala sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos, Luxon Streets, Bacolod City. Kitagaan ka man na attention kay panahon na. No, ato diri istoryahan kiting iba na itong mga kauturan, magka-relate kid. Aba, good nun, Tita We. Shout out sa mga kabaro ko na, nga mga siman dapat sa misis lang kita para happy family. Ayan. Ayan, mugulano. Insakto gina, boy. No? Mayong hapon lang na kag salamat, gin. Karon magsululod ninyo mga message kita gaan tama na chance. Alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time. Dira kay Dailan Hirumiano sa Buwan Kapis. Madamo gin nga salamat, Miss Margie. Miss you, Tito We. Okay, relax lang ka mo kay pagbalik ni Tito Wilma. Ang ito naman horoscope ang aton ihatag. Pero, ari anay, ang pinakamaayo nga lives
My name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive. Yes, Sir Alex Fuentes, mayong hapon sa imo. Fernandez, Eric L. Fernandez, mayong hapon lang kuno Tita Wilma kag sa mga ka-action. Okay, Raymar Beranio, Lingoste, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always and God bless. Mary Ann Lipalam, be safe. Hi, Ma'am Wilma, stay safe and God bless. Hello man sa ilan ni Otod. Okay lang. Thank you. Dennis Nuestra, thanks for the big heart. Kay Miss Sharina Jane Adlaon Almonia. Good afternoon. Halin kay Inday Mary Ann Lipalam. Tawe, press na. Dali lang bala. Good noon. Titawe, present naman diri sa Mycelen Homes. Ari diri si Thelma Iguico, Lydia Bibing kay Jennifer Hormigos, upod man. Mga apo ko diri Titawe. Stay safe and healthy. God bless you and your family. Sa inyo man. Ma'am Wilma, hi. Stay safe and God bless. Hello manda kay Celsa Rala Banaag. Ma'am Nanette Arsenia, Ma'am Melodia Loxin, Chang Simeni, Lika, sakto na Lika or Laika, Silibio sa family, Lipalam family, Jaime dira sa Talisay, okay, sa Talisay, sa diin naman FEC staff, good afternoon. Ano na sa Suffolk staff? Sakto na siya, Miss Marianne. I'm sorry, hindi ko siya mag-gets. Sherilyn Oro Javier, how are you? Watching live man siya, upod man. Jenna Costa, monitor lang ko di. Okay, aras sa radio. Na? Titawe, pag-wait na lang titawe sa mga batch 95 ko sa DLNHS. Kung hindi ko magsala, Domingo Lexon National High School. Hi, musta ng tanan? Ma'am Elizabeth Maleka Gamala, Ma'am Wilma, stay safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am, thank you so much. Good. La Bani Cafe, dire sa Barangay Tangob. Naka-action, kid. Hambar ni Sir Mileli. Okay, so salamat, kid. Herman Pare Jr., thanks for the heart. Marchi. Raymar Beranio Lingoste, kag Mary Ann Lipalam. Salamat gid ha. Arwin Dicatoria, kag kay Amifal Ormando, salamat man. Eddie Laos, yes, good afternoon lang dira. Kamusta lang dira sa inyo tanan? Ma'am Teresa Cofalinia, ada man si Inday Blaza, si Nanay Isabel, upo dira kay Tuto Eddie Laos sa may Victoria City. Thanks, gid. Relax lang. Mabalik lang na si Tita Wilma pagkatapos iya sa balik dugay-dugay naman. Balikan talang kamo dugay-dugay. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi Apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayas In the Ronald Reid
the Trava po sila ni si Daddy Janice, good afternoon. Mayong hapon lang dira kay Inday Norma Rosales kay Inday Grace. Sa siningabayan si Tita Wilma magabasa na sa aton tag sa zodiac sign para man sa aton tag sa horoscope. Ay, ito yung mga horoscope karon nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 10 tuig 2021, kalingawan malangay ang aton, di ba? Okay, Tita Wilma, kadto kita sa mga Scorpio. Ang mga Scorpio mo yung mga nitaw, Oktobre 24, tubtob, Nobyembre 22. Mga Scorpio, ba mayo ka gasigi-sigi ikaw? Sige-sige, ano tawi? Gasigi pagit siya tuon. Ang iban, nag-eskwela, para iya sa mas mataas pagid nga edukasyon. Dugang sa ila ihibalo. Scorpio, abi ninyo, may ara igatanyag sa inyo or sa imo nga trabaho nga permanente ang employment. Idi, wow, no? Kinanglan tunan mo ina, no? Tunan mo ina kag siguraduhon mo gid kung bala may ara siya advantage or bintaha para sa career kag sa palaaboton mo future mo. Kag karon nga adlaw ginaugyunan man sang kahigayunan ang pagdayat para sa imo, gani halungan mo gid ang imo ikaayong nawas. Mga maswati mo nga mga numero 17, 36, 27 kag 42. Shocking pink is your lucky color. Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman itaw Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Baw ang mga Sagittarian karon niya nga adlaw, maimpluwensyahan mo gid ang wala nagaayuhay nga grupo iya karon nga adlaw. Ikaw, Sagittarius, amo ang mangin liyabe o mangin rason para sa ila na ikaw ang mangin liyabe o mangin rason for them to be in harmony. Para mangin maayong ila sinirelasyon. Mga maswerte ninyo nga mga numero sa Sagittarius, 18, 27, 8, kag 49. Dollar green is your lucky color. Ang mga Capricorn naman, yes, mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Subong adlaw, may experience yan. Grabe nga kadlaw yung mito. Ang lambo ko ba? Subong mo ma-experience yan ang epekto o resulta sang imo ginhimo na kag magasulod man sa imo pensar kag balityagon ang ideya sa pagnegosyo kay gusto mo man nga magdugang man ang imo income or makabulig ka man sa inyo pagpangabuhi. Ay, di good. Masuwati mo mga numero 36, 8, 15, kag 42. Cyan blue is your lucky color. Mga Aquarius, yes, Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18. Sa mga Aquarius, kung may mga grasya ka mga babaton, share your blessing. Share your blessing na bato ninyo kaya may oportunidad para sa inyo nga makaangkon kamo sa istabli nga palangitan-an. Kag kinanglan mag-ipit-ipit ka man, kabalo maguyat sa imo kwarta, na kinahanglan mag-save ka, magtipon ka para nga madayon mo ang imo plano man nga pagkakitan, may i-invest ka kuno, may i-invest ka suno sa imo horoscope kung ikaw mangin mahinalungon sa pagtago sa kwarta. 38, 26, Justice Shati kag sa Ace, mga masuwati mga numero. Yes, Aquarius, sa Trini, yellow is your lucky color. Sa mga Pisces naman yung mga Pisces, Pebrero, Justin 9, tugtong Marso 20. Pwede maayo iya, Pisces. Ang mga Pisces, nagasiling ang inyong horoscope, ma-attract mo ang tao nga makahatag sa imo sang inspirasyon karon nga adlaw. Wow. Pisces, ang imo maayo nga sitwasyon sa karon, amo man ang magasulbar sa ginaangkon mo nga problema. Mga maswati mo naman nga mga numero 15, 31, 26 kag 52. Magenta red is your lucky
caller. Aries na kita. Ang mga Aries, amo ini mga nitawo, Marso 21, tubtob, Abril 19. Ang event, o kung ano man nga pagtinipon-tipon nga imo pagatambungan karon, amo ina ang ano man nga klase ng pagtinipon-tipon, dira pampamilya man or sa trabaho man, abi mo magkahatagi na dugang sang kaisog sa imo baletsyan. Kag may makilala ikaw nga mabinuligon nga tao para sa imo pinaplano. Aries, masuwati mo ninyo ng mga numero 47-32-10 kag 26. Dollar Queen is your lucky caller. Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time. Una pa lang nangabahin sa inyo mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka-horoscope. Natamyaw man ni Sir Mileli Uligo, si Sir Alex Montesa, si Noel Amar, si Chinky de Lagdon, and of course si Ma'am Star Mayo. Okay, mabalik pa si Tito Wilma pagkatapos man sang pila pagid ka mga commercials. This news sponsorship is brought to you by... May ngeri pa ho thank you ko nambal ni Ma'am Sabre ni Lila. I didn't receive mo na, Ma'am. Well, anyway, thank you, good Ma'am, ha? And that's in the Marchi, the whole family. Okay, salamat, kid. Pamo ka na. Mary Ann Lipam. Happy birthday ko nambal ni Mary Ann Lipalam. Happy birthday, Coco. Happy birthday, gina-greet niya si Coco. Happy birthday. Good afternoon man kay Miss Sherina Jane Adlaon Almonia. Dennis Nuestro, salamat kid. Raymar Beranio Lingoste, good afternoon, Tito Wilma, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always. God bless. Siling nila, ikaw ka pahimunog na Tito Wilma. Mayong hapon, Tito Wilma, kag sa mga ka-aksyon. Salamat, kid. Okay. Ray? Yes. Sinday, Homalumina mayong hapon, Miss Wee. Good PM, Tito Will. Love watching from EB Magalona. Pagtamyaw lang family for Misa kag family Ritulan. From Ray Ritulan. Salamat gid sa imo. Yes, na kay Tuto Edilao. So, nag-greet na nakakagina pagkakita ko sa imo nga message iya sa akin dere. Thank you gid. Jesus sa Orsula. Salamat gid sa imo and good afternoon. Kay Barrientos, John Michael Barrientos Tribo, good afternoon. Kay Arniel, Vista, salamat mine. Kay Yener, okay, di ko ba mag-pronounce ang imo sining account, YENNR. Is it Yener or whatever, no? Gregas, mayong hapon. Embraki, kay Edser Samien. Samdiente. Salamat kita. Araman si Remy Sorianoso. Salamat man kag mayong hapon. Polives G. Joe. Good afternoon. Sir Alex Fuentes kay Athena Miran. Okay nga bot man sa ito na. Si Sir Armando Cabiles. Good afternoon. Okay, enough. Anay na salamat din sa inyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig
padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, nag-amo na, nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa Padayon kita sa This Is My Life. Malumina mayong hapon ng kay Ray Retulan watching from EB Magalon na patamyaw family Fermisen. Yes, Retulan family. Lim Iman. Good afternoon, Tito We. Kag sa parents ko da sa may La Carlota City kay Tatay Tim kag kay Night Team. God bless. Okay, salamat man sa imo. Sa padayuno ni Tito Wilma mga nabilin man nato ni zodiac sign para sa itong ni Tagsaka horoscope. Inagyan kita tawe ara na kita sa Taurus. No, mga zodiac sign, mga nataw under the zodiac sign sang Taurus. Ang mga Taurus naman nataw Abril 20 to Mayo 20. Taurus, abi mo, makilala mo ang makabulig sa imo para maangkon mo ang ginatawag balik comfort, katawhay ni imo man ginahandong. Kung may ginabatsyag ka sa lawas o kung may ginaanto si ikaw nga balagtian, mag-aayo ina. Kung, ang nasiling natin bala early detection,
may chance pa ikaw na ganyan di ka magdugla pagnaong. Tarus, mas wati mo nga mga numero 36, Justice 7, 26, kag 14. Sapphire Blue is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman, hindi mga Gemini, ang mga nataw, Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Yes, Gemini. Ari naman, sa mga single, ang gyapon taw oh. Makilala mo ang imo life partner, ina, kung single ka pa, Gemini. Kay, imo ma-experiensyahan ang ginitawag happiness. Upod sa iya. Kabay pa. Maswerte mo nga mga numero 21, 15, 35, kag 48. Pine green is your lucky color. Sa mga Cancer naman, ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, to Hulyo 22. Okay. Makabati kaya binalaybay karon nga adlaw Cancer mo, ha? Pabatiun kaya sa binalaybay karon nga sino ay han. Kaya ma-attract mo iya ang tao karon nga adlaw ilabi na tao nga magkahatag sa imo inspirasyon. Kag malipay man ikaw, di ba? Cancer, just si 8, 20, 36, 26, kag 53. Ang mga maswati ninyo nga mga numero. Mango orange is your lucky color. Leo. Ang mga Leo naman, Hulyo 23, tugtog gusto 22. Wow. Ma-experiensyahan mo subong ginatawag perfect time. Ba? Pwede sa tanan mong appointment. Tibot singon, good timing man ina tungod sa imo man pagpangabutan. 13, 26, 26 kag 10. Ang mga masuwati mo nga mga numero, 13 white is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Ang wealth nga ginahandong mo, wealth manggad. Ang wealth nga ginahandong mo, maangkon mo, basta ikaw magpaninguha kag magpangabutan. Tiun na Virgo para sa imo kag sa inyo man nga mga Virgo ang pagpangayo sang kapatawaran. Kag tiun man ini sang pagpatawad. Suwati ninyo nga mga numero 10, 26, Justice Shati kag 36. Cyan Blue is your lucky color. Yes, ang mga Libre naman. Libra, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. Mga Libra, ang inyo bala mabatyagan subong. Or ang natawag natin panagupnop mo, no? Hindi mo batyagan mo subong. Mahatagan ina ka, makita mo, matuod gali. Matagan ina siya ka matuuran, makitaan mo na. Gani, halong ikaw. Isa pa ha, halong ikaw, kag hindi ka basta-basta iya magsalig, ilabi na sa mga tao nga bag-o mo lang makilala. Maswerte mo nga mga numero 31, 9, Justice Ace, kag 22. Scarlet Red is your lucky color. Okay. So, inaiyang aton sini mga tagsaga zodiac sign para sa itong horoscope karon man nga adlaw Miyerkules, Nobyembre 10 to 2021. Batian nyo to aton sini horoscope. Yes, Tito Wilma. So, padayon man kita, Tito Wen. Ang kamay lang ginaton nga update nga mahatag sa inyo iya sa sining hapon. Ay natungod sining Christmas caroling. Kasi sa aton niya, basta mga amo na ni, dapit na lang, pinaraktis na niya sa Christmas carols para sa pagpangaruling. Pero bala kita pahanugutan o kung hindi sa Department of Health. Pamati ka mo. Kaya ang street caroling, ang bato na mag-street caroling, yun yung face-to-face mo, di ba? Ang street caroling, o kung ang pagdaigon, pagwa na doon sa pagdaigon, pahanugutan, ina sa sini nga Paskwa, provided nga ang mga nagapangaruling magagamit sang face mask kag face shield. Batian nyo na ha. Basta ang mga ruling gamit lang face mask kag face shield. Sino naman natawi nagpagwa? Ang Department of Health. Kay hambal ni Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, siling niya, sa pagpangaruling kinahanglan lang tandaan nga outdoors lang dapat. Ara gid kinahanglan sa outdoors nga pagpangaruling kinahanglan
gamit gid face mask, suksok gid face mask, kag face shield. Batian nyo na, ha? Kag ginapahanumduman ni Veriheri ang publiko. Kaya ginapahanumdum niya mo kay, let's say kung mga ruling kita, ano ba ng tendency, makanta kita, pagis kay Tito Will magawa, kalis to ba ang microphone, gabukan ang atong ba, hindi malikawan, buwa atong laway, di ba, gapisik ang atong laway. Amo man ina kung nagapangaruling kita, kung kamo dira nagakanta, may tendency man, nga magbuka sa inyong mga baba, samtang nagakanta, kag sa pagbuka sila, hindi malikawan nga mag-asik ang mga laway. Kag tungod man sila, nagasaka, nagadako man ang risgo sa transmission sa COVID-19. So, di ba? Sa COVID-19 virus. So, kung gusto natin, kinahanglan na natin na mag-operar, di ba? Hinay-hinay lang. So, pwede na lang. Kulat kita sa official, kita kaya nagambal pa lang na bala. Akwan pa lang. Ay nagambal wala sina. Ang ano pa lang, ang Department of Health, kulat pa kita sa National nga IITF, ang mga natungdan iya nga mga ahensya sa gobyerno na impunto le stress, Action Radio Philippine Standard Time, ang iTunes ay 3 o'clock, pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. So, embarata batok sa COVID-19. Orasyo emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matap na ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa, magbulig sa amon sa sining tion sang krisis, kag magdala sa amon
sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi, kag nagahari, sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang aman pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga birhen. Amen. O mahal nga birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Kag madamo nga salamat mga palanggan. Ito nga mga tawpan mati sa inyo may pagupod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sang orasyo emperata kada hapon. Kag sang etong sa 3 o'clock prayer. Monitor lang ko na dire si Miss Jane Candido Hildore sa may sumag. Ara sila ni Nanay Perta of Danay. Mayong hapon lang dira sa inyo. Kag madamo nga salamat. Kag syempre dira man kay Inday Alma Posesyon Gonzales. Or Gonzales Posesyon Garambol na permi kong kay Isabel. Anyway, thank you so much. Kag sa kay dira gali sa may sumildos kay Cecil Katapyang umaga ni Chay Carling asawa ni Bobby. Perte, mayong hapon sa imo Cecil Katapya dira man ka sa pamilya Salgo mayong hapon. Kag syempre dira sa kay Nanay Lina Binat kag kay Mando. Salamat gid sa inyo kag sa shop dira ni Junior Abener sa pamilya Helborion sa itong dira mga suki kay Nanay Nelly Malati mayong hapon. Kag bawka nami patani galing kay si Tita Wilma wala na bala panahon. Kita na magpaalam pero tandaan nyo lang ha nga ang WHO sa karon ginatanaw naman nila ang chief scientist ng World Health Organization nagsiling nga ilagi na tanaw sa karon ang ginatawag nila second generation of COVID-19 vaccines. Inang second generation sa COVID-19 vaccine magalakip ina sang nasal spray lang niya, spray mo lang sa imo ilong o oral nga version sang mga bakuna na ilan na ginatanaw pila mayara misil ginatanaw subong nga tagaan authorization mo 7 ka mga COVID-19 vaccine ang ilatagaan sina sang authorization nga makahimo sina I know ang Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson, Sinopharm kag Sinovac. Kag last week ano tong ni Ambarat Biotech. Okay, Tita Wilma, enough na ina sa siningamahin. Si Tita Wilma may magapaalam. Sa itong pagpangalagat sa This Is My Life. Karoni nga adlaw. Miyerkules, Nobyembre 10, tuig 2021. Kadasig lang Tito Wek sa itong ni Christmas countdown. Ilan nila? We only have 45 days more to go. It's Christmas Day na. And 52 days, New Year na. January 1, 2022. Kag syempre, ang Bible verse of the day, ngay bili ni Tita Wilma, halin sa Joshua, chapter 1, verse 8. Keep this book of the law always on your lips. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. I can't say goodbye. Saliwat, salamat, mayong hapon. Buwas na naman kita mag-open-ay. Standby na sa matahong may drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,